Fetus nga ginapatihan 4.5 na katuig nga nasulod sa garapon na kutkutan sa duta sa barangay Pasil, New Lucena, Iloilo. Si John Sala may nagaratsada nga balita. Natalupang dance ang bata ni Nanay Beatriz ang isa ka garapon nga may pulang at takop nga nalubong sa duta. Sang ila ginkotkot, may nakita sila nga nagalutaw sa sulod sini. Sang ila na ginugasan ng garapon kag nangin klaro kung anong nagalutaw sa sulod, sila ang nakibot. Magtinlo to ang ang garapon. Nakita gid ang kahiga bata gid eh. Masobra 40 katuig na nga nag-istar sa among lugar sa Nanay Beatriz. Hindi kuno sila ang naglubong sang nasambit nga fetus. Ay ko kamaan kara ka ideya ko sino kara dyan naglubong hindi man tanda karan magnugid nga may ginlubong tanda. Base sa pagpangusisa sa Lucena Municipal Police Station, 4.5 katuig na nga nalubong ang fetus. Ang ilagin basehan, ang tion antes ginkudalan ang lugar. Ilaman ginpakigangutan ang mga pamalay sa palibot apang wala sang may nagtuad nga sila ang naglubong sini. Pamangkot nato ng mga panimalay dito. So ang nakam up nga wala gid sang may isa dito nga nakahibalo nga may nagbusong, may nahulugan or may nagpahulog nga ginlubong dito. Makatilingala lang suno kay Lieutenant Laruan nga wala pa mag-decompose ang fetus. Sa sulod sang garapon na may liquid siya nga na butang buta siya o puno siya sang liquid. Then ang ay hindi naton kay while lang namon ginbuksan ang garapon pa kay basi sobra kabaho man. Natala na naman niya pamisahan kag ipalubong ang nasambit nga fetus. Upod kay Hasti Sherto, John Sala, Anaga, Ratsada.